sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes, Desyembre 23 tuig 2021. Ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines, una kita sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod nalambot ng herd immunity. Probinsya ginbato ng dugang nga bulig sang DSWD Region 6 para sa mga biktima sang bagyong Odette. Sa balita national, Pfizer vaccine pwede na ibakuna sa 5 katuig tubtob 11 katuig. COA ginflag ang 17 ka ahensya sang gobyerno bangod sa na-delay o kung wala makompleto nga proyekto. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, dati ginagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi may kumataas na ang tubig. So, ulat nato nga pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 tuig 2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani nauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre tuig 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa.
Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time lasay sa 12 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gain pahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center nga nalambot na sang syudad sa Bacolod ang herd immunity. Apang ang opisyal nga makadeklarar sini amo ang Department of Health kag National Vaccination Operations Center kon NVOC. Suno kay Sorongon, nalapawan man ang target nga mabakunahan sa ikaduhang round sang National Vaccination Drive nga ginpatigayon sa Disyembre 20, 21 kag 22 nga naglambot sa mas sobra 45,000 doses. Suno kay Sorongon, wala pa diri nadalang datos sang nabakunahan sa unang National Vaccination Day sadtong Disyembre 15, 16, 18 kag 19. Ganyan man ni Sorongon ang mga fully vaccinated nga magpa-booster shot na. Ilabi na nga ginpahayag na sa Department of Health nga pwede na makapa-booster shot ang mga individual matapos ang 3 kabulan sa ila nga second dose. Ang maka-officially declare na ang Bacolod City may herd immunity amo ang Department of Health kag ang National Vaccination Operations Center naton. Based on the DOH data kag sa aton datos sa numero, nalabot na naging ang 100% sa aton nga target population. Nabatian si Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod EOC.
Samtang ginapaabot ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran nga matapos na sang sinekong ila trabaho nga pagbabalik sang supply sang kuryente sa syudad sa Bacolod antes pa man ang adlaw sang Paskwa. Suno kay Familiaran na base sa impormasyon nga iyan nakuha gikan sa kooperatiba kahapon nga daw Miyerkules, mayara pa sang 15% nga mga konsumidor ang wala pa makabalik ang ila supply sang kuryente. Ginpahayag sang Vice Alkalde nga kalabanan sang apektado nga mga konsumidor ang yara na hamtang sa mga lugar nga may madamo nga mga kahoy nga nagkanatumba bangod man sa paglaslas sa sang bagyong Odette. Sa dugang pang balita lokal, ginbaton sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental ang relief assistance gikan sa Department of Social Welfare kon DSWD Western Visayas para sa mga nalitan sang bagyong Odette. Ini ang ginalakipan sang 1,100 food packs para sa Banwasang Ilog, 300 food packs para sa Hinubaan, 300 food packs para sa Banwasang Candoni, 494 sets sang repair kit sa disposal sa probinsya, 100 sets sang hygiene kits para sa syudad sang Sipalay, Hagban, Wasang Ilog. Subungad daw Webes sinang deliver sa Provincial Relief Operations Center sa may syudad sang Kabangkalan. Kag natala nang ipanagtag sa mga local government units base man sa listahan sang DSWD. Nagbaton man sang 50 kasako nga bugas halin sa gobyerno probinsyal ang syudad sang Himamaylan na. Kaning kabayan sa ginaprobahan ni Governor Bong Lacson nga 300 kasako nga bugas para sa mga nabiktima sang bagyong Odette sa anon ka mga local government units sa ikalimang distrito sang Negros Occidental. Samtang ginpahayag naman ni Department of Trade and Industry Negros Occidental Head Rachel Nofable nga nagpadulong sila sa may syudad sang Kabangkalan ang monitoring team sa ilang ahensya gud masiguro nga ginapatuman sa gihapon ang suggested retail price o SRP. Suno kay Nofable ila ginbantayan hindi magsakang presyo sang basic ag prime commodities. Ginpahayag man sining bangod ginpedalom sa state of calamity ang Negros Occidental. Ang presyo sa mga balaklon ang ibase sa presyo nagligad nga bulan antes pa man nga nagluntad ang bagyo. Ginpahayag ni Nofable nga ilaman ginamonitor ang presyo sa generator set nga mo ang kinahanglan sa mga lugar nga tubtob karon wala sa gihapon sang linya sang kuryente. Nga just in case may calamity, ang prevailing prices ng ini nga mga produktong previous month monitoring amo ini ang basis ng pag-set ng automatic price control in case na ma-declare ang lugar nga in a state of calamity. Nabatian ang tingog ni TTI Negros Occidental Head Rachel Nofable. Sa iban nga balita lokal, patay ang isa ka lola matapos ginbuno sa may purok may naswagon barangay Bagong Bayan na Banwasang Valladolid kinasang Webes. Ang biktima gingkilala kay Susan Roque, 68 anyos, nagapuyo sa may purok paglang barangay Bagong Bayan sa Muman nga Banwa. Sa inisya nga pagpangusisa ni Police Major Wilfredo Binoman ng hepe sang Valladolid PNP, ang biktima ang nasapuan sa mga pumuloy nga nagahamyango na sila mon nga lugar nga may mga pilas na sa lawas kag wala na sang kabuhi. Nagapati si Binoman nga posible ginbantayan sa wala makilala nga suspect kag dito naghinbuno makapila ka beses ang biktima. Sa karon nagapalayon pang investigasyon sa kapulisan sa pagkilala sa suspect na nakipman ang motibo sa pagpatay. Nagapilar man ang hepe sa mga nakasaksi nga magpadulong sa ila talatapan para masulbar ang ining kaso. Natalanan naman ng igapaydalom ang bangkay sang biktima sa post-mortem examination. Ang we are appealing sa aton mga kabarangay kasi manwa sa Banwasang Valladolid ang may nabalaan sa informasyon with regard sa sining Carmen, ang inyong kapulisan feel free ka mo nga magpunta kag matagan kami kasulbaran ang inyong hitabo. Nabatian ang tingog ni Police Major Wilfredo Binoman ng hepe sang Valladolid PNP. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:17. Masami ka lang malipato na Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe. Mayong gabi sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor via Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod. Check natin ang comment section na kay amoy ni ang last ko nga newscast. Antes kita, no, sang Paskwa kay buwas. Patrol kita and then magabalik kita sa Saturday. Patrol sa gihapon na ang aton sininga duty mga ka-aksyon. So ginatamyaw ta lang sang advance Merry Christmas ang tanan nga nagasuporta sa DYEZ, social media man o kon off-air, mga ka-aksyon. Thank you so much. Merry Christmas nila kay Madam Ana Sinoro. Good evening, Action Dale. Si Sir Martin Aliling, present naman sa atong sininga pagpangalagan karon nga Thursday night. Ma'am Elizabeth Malakagamala, good evening, Action Dale. Merry Christmas to you and your family. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Salamat, Gid. And by the way, sa mga nag-monitor, gali nga mga membros ng Energy Funds Club, may apologies. Wala kita naka-attend last time sa inyo sining get-together dira sa may isa ka establishment, no, sa may Dalan Galo. Pero I heard nga sadya ko, no, ang inyo sining Christmas party. So congratulations, hoping more pagid, no, nga mga gathering ang matabo sa palabuton. And syempre more members sang Energy Funds Club. Sa mga bag-o lang nakabati sang EFC, amo na siyang grupo nga nagasupport sa DYEZ Action Radio Bacolod. Paano ba lamangin members sang EFC? Simple lang mga ka-action na visit nyo lang isa ka private or public group yata ang EFC. Search lang Energy Funds Club. Kay makamit ka mo sa mga new faces, new friends, new companions nga nagasuporta sa DYEZ. Kag sometimes kung may mga activity ng Action Radio like mga relief operation, ang iba nila sila nagabulig na di packing sang mga goods nga ipadala sa mga biktima sang sa mga calamity or disaster. So i-search nyo lang Energy Funds Club. Ano lang mo, send na kamo join sa sina nga group. After that, kung ma-notice nila sa mga officer nga active ka mo, nga nag-suporta sa Action Radio, basta i-add ka mo sila sa nga group chat, no? Kaya meron sila sang GC or group chat. So then everyday, nag-chat na dara sila, kisa nag-video call. Kung may mga event, mga ka-aksyon, dira sila nag-communicate, no? Paagi sa Energy Funds Club nga group chat. So sa luwat, advance Merry Christmas sa tanan natin nga mga ka-aksyon. And syempre, nagkakasubo kita sa gihapon, bangudamo sa gihapon sang mga area diri sa Bacolod, Negros Occidental, southern parts sang probinsya nga brown out kag wala pagid sang mga signal, mga cell site, no, hindi naton sila ma-reach. So that's why ang ARB man sang gin-launch nga donation drive para sa mga biktima sang Typhoon Odette sa southern Negros. So pwede ka mo makapadala, no, sang inyo sining mga bulig in kaso gid man may ara diri sa my station sa Aksyon Radio Bacolod. I-check nyo lang ARB Facebook page. Dira nakapin ang details, ang GCash kung monetary ang inyo sining donations sa mga ka-aksyon. Ang ARB wala lang nagabaton sang used clothing or ining mga bayo bangod in precaution man against COVID-19. Please check nyo lang ang pin post sa Action Radio Bacolod Facebook page. Kaya dira ang detalye sa aton sining mga pwede ma-donate para sa mga biktima sang Bagyong Odette sa may Southern Negros. Standby mga ka-aksyon para sa aton mga balita national. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Paagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko.
ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Paskwa kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga nagapangita dira sa effective nga food supplement D3 Bio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy. Sa 27 nagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginaprobahan na sang FDA ang Emergency Use Authorization o EUA sang Pfizer COVID-19 vaccine para sa mga nag-edad 5 tubtob 11 anyos. And then ginanunsyo ni FDA Director General Dr. Eric Domingo subong adlaw sa laging handa briefing. Suno kay Domingo ang ini nga bakuna ang may masobrang 90% nga efficacy rate para sa mga bata sa mga age group. Sa nibloan nga ang mga nag-edad 12 tubtob 17 anyos ang nag-usan man sang Pfizer o kon Moderna vaccines.
Samtang napermahan na ni Senate President Vicente Soto III ang 2022 General Appropriations Bill o KUNGAB nga may 5 trillion national budget. Inang ginpadala na sa Office of the President para sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Sulo kay Soto tak na alas 2:25 subong hapon Huwebes sa ngayagin permahan ang budget bill. Natala na sa Desyembre 28 pagpermahan sang Presidente ang national budget. Antes magtakop ang 2021, dapat mapermahan sang Presidente hagna bangod kung mapaslawan ang gobyerno mag-operate usar ang reenacted budget o kung ang ginaprobahan para sa 2021. Sa katapusan nga balita nasyonal, nag-apelar ang LGU sa Manila City sa ilang mga residente sang dugang nga mga donasyon ilabi na nga may mga lugar pa sa Visayas kag Northern Mindanao ang wala pa makabaton sang bulig matapos ang paglaslas sa sang bagyong Odette. Suno kay Lailani Marie Honrado Lacuna, ang Liga ng mga Barangay Manila Chapter President, nakabaton ini sa impormasyon nga madamo sa mga lugar sa Agusan del Norte, Agusan del Sur, ag Surigao del Norte nga nagakinahanglan pa sang bulig. Ginpahayag ni Lacuna nga manghod ni Manila Vice Mayor Hani, wala sang kaso kung ano nga bulig ang mahatag basta ini ang gikan sa tagipusoon na. Para kay Lacuna, yara ang bayanihan spirit sa mga Filipino sa tion sang kalamidad. Samtang nagbisita naman si Aksyon na Democratico Vice Presidential Candidate Dr. Willie Ong hagang iasawa nga si Doc Liza sa Relief Operation Center sa may P. Noval Street. Hag nagpasalamat sa mga volunteers nga imbolbado sa donation drive. Sa balita, nasa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time las 6:30. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Desyembre 23 sa tuig 2021. Sa lawat ako ang inyong matag balita, Aksyon Dale Salazar. Mga ka-aksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,